The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Sa pag-atubang naton sang aton Semana Santa sa sini nga tuig, kabay nga tugutan naton ang pulong sa Ginoo nga maggiya, magapangulo, kag magatuytoy sa aton sa kamatuoran na tuhoy sa pag-antos, kamatayon, kag pagbanaw sang aton Ginoo sa Kristo sa tinutuyo nga matubos kita gikan sa aton nga makasalanan. Gani pagigupod kamo sa akon kaysa sulod sining 30 ka minutos aton pagapamlanduan sa pulong sa Ginoo ang kamatuoran na tuhoy sa luyo sang krus sang aton Ginoong Hesus. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton da sininga adlaw makita sa makasulatan ni Juan sa Juan Kapitulo 19. Kag akon pagbasahon ang versikulo 38. Ang pulong san Dios nagpahayag sa aton sa Juan Kapitulo 19, versikulo 38. Sa tapos sini, si Jose nga taga Arimatea nga gintutunan ni Jesus apang sa tago tungod sa kahadlok sa mga Hudiyo, nagpangayo kay Pilato nga kuwaon niya ang lawas ni Jesus. Kag gintugutan siya ni Pilato, gani nagkadto siya kag ginkuha ang iya lawas. Where he leads me, I will follow. Amuyad to ang title sang kalantahon nga aton nga ginpamatian. Kag ginakabig ini siya nga hymn of commitment. Kag sa pagkamatuod amugid ini ang aton gali nga pagpamatod sa tion nga ikaw kag ako nakabaton kay Kristo bilang aton nga maluluwas. Hindi lamang nga magkari kita sa iya, kundi nga magsunod man kita sa iya. Kag ang ini nga kalantahon nagalarawan ini sang aton nga relasyon sa aton nga Ginoo nga siya amo ang manugpalab kag kita amo ang mga karnero niya nga kundiin siya didto kita, kundiin niya kita panguluhan, magasunod kita sa iya. Kaya amo ina ang ginatawag naton kinaiya sang Kristohanon nga pagkaboy, the Christian life. Ang aton ni Ginoo amo siya ang aton nga hari, kag kita amo ang pumuluyo sa iya ginarian. Ang aton ni Ginoo amo siyang aton nga amay, kag ang tagsa-tagsa sa aton mga kaanakan sang iya panimalay. Kag subong man siya amo ang dako naton nga manugpahalab, kag kita amo ang katapo sang iya nga panong. Gani kundiin siya pangulo sa aton, ikaw kag ako may katungdanan kita nga magsunod sa iya. Where he leads me, I will follow. Now magpadayon kita diriya sa pagtuon naton sa pulong sang aton ni Ginoo, kag bag-o sina gusto ko man nga maghatag man sa sining nga pahibalo sa aton, no? Kung naghandom ikaw nga makabaton sang libre a kopya sang Biblia, may ari kita diri nga ginapanghatag, kag nagapasalamat kita nga may mga kauturan kita nga nagsakripisyo man para nga makabakal kita sa mga kopya sa mga Biblia kag mapadala naton sa inyo sing libre. So kung interesado kamo nga makabaton sa ato ni King James Bible kag subong man sa hiligaynon nga Biblia naton, i-text na ninyo ang inyo kompletong pangalan kag subong man kompletong address sa sininga number nakon 0917-1880-832. Libaton nakon 0917-1880-832. Kung may mga pamangkot man kamo
o kung may gusto man kamo nga idugang sa aton nga ginapamaladungan, o kung gusto niyo man magpabutyag sa inyo pagpasalamat sa mga kamaturan nga aton nga natun-an pagi sa pagpamalandong naton sa iablan ni Pulong, pwede niyo man ina ma-text sa amon diri, no, sa sinaman sa gyapon nga numero. Malipay gid kami nga makabaton sang text messages halin sa inyo, kag subong man nga may baluan man namon kun diin nagakadangat ang ini nga programa naton. So magapalayon kita kag ang aton diri nga pamalandungan kag ginatun-an ang isa sa mga kabuhi nga gintandog sang aton nga Ginoo, kag amo ini ang kabuhi ni Joseph of Arimathea, Jose sang Arimathea. Kag katahom kay kun aton nilang taon sa pulong sa Ginoo, kag aton na ini nga natun-an, si Joseph isa ka tawo nga pinasay kay nga man he was a man of wealth, riches. Manggaranon siya, kag ang katahom diri bala nga butang nga makita naton, masami ang tawo nga manggaranon daw hindi makatamod sa kubos nga isig kapariyo niya. Hindi man tanan-tanan kundi masami kag kasubo sina nga realidad, kay ang kalibutan niya kung may kwarta ka ti pamatian ka, kung may kwarta ka insakto ka. Pero katahom diri kay kun lang taon niya naton sa kay Joseph, isa siya kamanggaranon nga tawo, apang makasarang siya sa pagpaubos ang iya kagalingon nga matudluan kag subong man mahangkat kag masabdong sang isa ka ordinaryo nga tawo nga amo ang aton Ginoong Kristo. Kay isa man kabutang nga masapuan naton, may nakita siya sa aton Ginoo nga wala nakita sang iban. Para sa ila, ordinaryo lang siya nga tawo, pero naibaluan ni Joseph nga ang aton Ginoong Kristo Ginoo siya. Kag tungod sini ang iya nga pagtuo, amo ini ang padayon sa pagdihon sa pagbatiti sa iya nga mangin sumulunod siya sang aton nga Ginoo. Now ikadua diri nga nakita naton, he is a man of influence. Aton man gali nga nasapuan nga hindi lamang siya manggaranon nga tawo, kun hindi isa ka tawo nga kilala hindi lamang sa syudad sang Hudiya, kung hindi sa kabilugan gid nga pungsod, kay nga man isa siya sa mga katapo sang ginatawag naton Sanhedrin. Ining Sanhedrin kung sa aton subong nga panahon amo ini ang Supreme Court, kag tam-an ini kataas nga klase sang posisyon sa sulod sang sosyedad. Sa ginambal naton ang Sanhedrin, isa ini ka grupo sa makatawan nga amo ini ang nagahatag sang nagakalain-lain nga desisyon kag pagbuot na tuhoy sa pungsod sang Israel. Kag ini sila nga mga katawan, grupo ini sila, mga 70 ini sila kabilog. Kag isa dira amo si Joseph of Arimathea. So, influensyado sa klase sa tawo, hindi ni siya lango-lango nga tawo. Kag ikatatlo diri nga nakita naton, he is a man of morals. Kung aton isusaon sa pulong sa Ginoo, makita naton nga ginlarawan dira siya sang pulong sa Ginoo nga isa ka tawo nga maayo kag subong man, isa ka tawo nga matarong. So kung aton nga lang taon ang ina nga account o record nga ginahatag ni Lucas sa aton, nagapakita ina nga matarong nga tawo si Joseph of Arimathea. Lain siya sa iban nga mga katawan, ila binagid ang mga manggaranon sa iya nga panahon, kag bisan pa ang mga reliyoso nga mga pangulo sang ila nga pungsod. Pinasay ini siya nga tawo kay nga man may kahadlok siya
sa Dios. Kag subong man, isa siya sa mga katawhan nga nagahulat sa ginarian sang aton nga Ginoo. Kag ginakabig niya nga si Kristo amo ang Mesiyas o kon ang hinaplasan sang aton nga Ginoo. So umuwi na makita naton. No, sa pagpadayon naton diri, isa pagid kabutang nga masapuan naton. Suno sa sining passage of the day naton, John chapter 19 verse 38. He was also one of the disciples of Jesus. Now, naibaluan na to, no? Ining pulong bala nga disciples, importante ini. Kay ang tanan-tanan nga pinadala sang aton Ginoo, atong 12. Gintawag ini sila anay nga mga gintutunan. Sulain niya ang ginatawag naton pagkadisipulo kag ang pagkagintutunan. Ang pagkadisipulo nagapamati kag nagatuon paagi sa isa ka manunudlo. Kag sa una nga panahon madamo sang mga manunudlo. Kag ang tagsa-tagsa ka manunudlo sa sina nga panahon may ara man siya mga gintutunan. Iban nga mga gintutunan kubinsido gid sa ginatudlo sang ila nga mga manunudlo. Pero may ara man nga nagapanilag. Ayan isa diri kabutang nga makita naton sa kay Joseph. He was indeed convinced that the Lord Jesus is the Messiah. Kati kung lang taon naton niya sa pulong sa Ginoo, masapuan naton nga amo ini ang iya nga ginhimo pagkatapos nga napatay si Kristo Jesus. So ara sa iya ang ina nga butang. Now, apang isa lang ka butang man nga makita naton suno sa account ni John nga ining si Joseph of Arimathea, isa ka gintutunan ni Jesus apang sa tago, a secret disciple. Disipulo siya, gintutunan siya sang ato ni Ginoo apang sa tago sa sekreto. Anong rason? Tungod sang kahadlok sa mga Hudiyo. So kung sa aton pa, he was not only a man of wealth, a man of influence, a man of morals, but he is also a man of fear. May kahadlok siya. Kag kung aton nilang taon, no? Ang kahadlok isagid ini kabutang nga tamaan kadako nga halit ang mahimo niya. Tungod sa kahadlok, may mga tinion niya ang butang nga wala gid naton madumduman himuon, mahimo ta tungod sang kahadlok naton. Kag masami tungod sa kahadlok naton ang butangin sakto hindi naton mahimo kay ginakulbaan kita. Kag tungod sini may mga konsekwensya kung kaisa sang aton kahadlok nga hindi na naton gid mabalik pa. Ti kung lang taon naton, no? Makita naton sa Biblia kung ano ang natabo tungod ang tao na hadlok. Sang nahulog sa sala ang ato na una nga ginikanan. Tungod sa kahadlok ni Adan, nagpanago siya gikan sa Ginoo. Di ano pagid? Dara sa Genesis chapter 18 verse 15, tungod sa kahadlok, ano ang ginimo ni Sarah? Nagbinutig sa Diyos. Nga Ginoo, wala ko yung nakadlaw Pero sa totoo, nakadlaw siya. Nga ginambala to, tungod sa kahadlok. Kagbisan gani si Elijah, the prophet of the wind and fire. Because of fear, he ran and hid in a cave. 1 Kings chapter 19 verse 3. Kagano pagid? Bisan gani ang pamatbat ni Pilate sa aton Ginoong Kristo tungod sa kahadlok niya sa mga Hudiyo, ginpamatbatan niya si Kristo nga ilansang sa cross. Ti amo ini ang matuga gali isang kahadlok sa tawo. Ti kun lang taon naton si Joseph of Arimathea, amo man sini. Pwede man siya mangin gintutunan sa Diyos sa hayag, pero nagdesider siya nga mangin gintutunan sa Diyos sa tago. Kaya nga man, tungod sa kulba niya
sa mga Hudiyo na may ara nga kahadlok nga maayo kag may kahadlok man nga hindi maayo. The fear of God, wala gid na problema. Kati ginambalan giman kita sa Dios nga dapat may kahadlok kita sa Dios. Amo ina ang ginatudlo sang pulong niya sa imo kag sa ako niya dapat may kahadlok kita. Kay siya among dako nga hukom nga maghukom sa aton sa pila ka adlaw. Gani magkabuhi kita suno sa iya tinutuyo kag plano para sa aton. Apang ang iniya kahadlok ya ni Joseph of Arimathea lain. This is the fear of men. This was not a healthy, holy reverence for God. Rather, a fear of men in their what? In their retaliation, or in their mockery, or even worse, in their cursings. Ang maning makita naton, ginkulba Andre si Joseph of Arimathea. Kag tungod sini, ginakulbaan siya nga iperseguir siya, nga maayo pa nga mag-atras, kag mag-alagad sa Ginoo sa tago. Ti ikaw abyan, kag utod sa Ginoo. Ano ang mga butang nga ginakadlokan mo? Kag inabala nga mga butang, nakatag inabala kaupangan, nga makaalagad kita sa Dios. Kabay pa, nga aton nga makita ini, kag aton nga makuriran ang aton nga kaugalingon. Ginakulbaan kita nga magmasakiton kita o kon magdapo ang masakit sa aton, pero dumo naton ng aton Ginoo, ano siya, He is our great healer. Ginakulbaan kita nga madula ang aton nga mahal sa kabuhi, madula ang aton asawa o kung aton niya bana o kung aton niya kabataan, aton niya pamilya. Pero sino ang aton great companion, ang aton niya Ginoo? Ginakulbaan kita nga maputo ang aton nga negosyo o kung hindi kita makapasa sa mga exams naton o kung sa aton niya promotions. But who is the one that gives us great success? Ang aton mga Ginoo. So umuni kung aton niya nga lang sa pulong sang Dios, makita naton nga wala ina kuntani. Wala ikaw kag ako ginatagan sang Dios sang espiritu sang kahadlok, kundi espiritu sang kaisog. For God hath not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. Ang naginambal sa aton 2 Timothy chapter 1 verse 7. Ano pagid? The Lord is my helper, and I will not fear what man shall do unto me. Hebrews 13:6. May ari pagid. 1 John 4:18. There is no fear in love, but perfect love casts out fear, because fear involves punishment, and the one who fears is not perfected in love. Amoy na kung ato nilang taon sa pulong sa Ginoo, may isa bala ko magwali niya more than 365 times ang ini kuno nga pulungon nga makita sa Bible. Fear not, hindi magkadlok. So katahom sini bala no, ang makita naton. Kag kung aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, amo ini ang kabuhi ni Joseph of Arimathea. Ginakulbaan siya base anong obrahon sa mga tawo sa iya, base madula niyang iya nga pagkamimbro sa Sanhedrin, base madula niya ang iya nga mga abyan, madula niyang iya nga dungog. Kag tungod sini nagambal siya maayo pang hindi ko lang pagpakita, magatuo, magasunod, magapamati man ko sa Ginoo, pero sa tago hindi lang gid ko pahalata gid kung sa aton siguro nga term subo, hindi gid ko magpakita-kita gid. Apang maisad diri kabutang nga makita naton sang ang aton nga Ginoo napatay, ayhan yara gid siya nagatambong halin sa pagtipon nila sa paghukom sa aton nga Ginoo. Upod sa Nikodemo nagpamalabag sila nga duha ayhan. Kati mo man ginambal ni Lucas dra, nagpamalabag sila, hindi sila magbuot sang ginabuot niya sang mga membro sa iban nga Sanhedrin. Apang isa man kabutang nga makita naton, pagkatapos nga napatay ang aton nga Ginoo, ano ang ginhambal ni Marcos na tuhoy sa kay Joseph of Arimathea.
Marcos Kapitulo 15, versikulo 43. Halin kita sa versikulo 42. Kagsang kahaponon, bangod nga yadtong adlaw sang pag-aman, nga amo ang adlaw nga una sa adlaw nga inugpaway, si Jose nga taga Arimatea, dungganon nga tumalapo sang korte, nga nagulat man sang ginarian sang Dios, nangahas sa pag-atubang kay Pilato, kag ginpangayo ang lawas ni Jesus. Kag si Pilato nabulong ko napatay na siya, kag sang napatawag niya sa iya ang kapitan, nagpamangkot siya sa iya kung dugay na siya nga napatay. Kag sang naibaluan niya sa kapitan nga patay na siya, gintugot niya ang bangkay kay Jose. Diri kon aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo. Ang pulong nga gingamit diri sa Biblia sa aton amo ang pulong nga, and he gathered up courage and went in before Pilate and asked for the body. Ang ini nga dinalan sa kasulatan nagapakita gali sa aton nga si Joseph of Arimathea, he was a changed man. From a man of fear, hesitation, he became a man of faith, a man of courage. Nangahas na siya, nangisog na siya. Nga ko sa aton pa, amo na lang ini nga tion, nga mahatag ko ang akon pinakamaayo, ang pagtahod ko sa aton nga Ginoo. Mangisog gid ako nga magpalapit sa kay Pilato, kag pangayoon ko ang bangkay ni Kristo. Ini nga butang nga kun aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, katahom sa kamatuoran diri nga ginatudlo sa Biblia sa aton. Amo ini ang kakatabo sa tion nga ang tawo naghimpit sang iya kaugalingon kag nagpamatod nga magpangalagad sa Ginoo. Wala na siya nagapangunauna kung ano pa tong ihambal sa mga katawan sa iya, kung ikayan man siya o kung i-kick out man siya sa Sanhedrin o kung ano man. Wala na kung hindi nagpamatod siya. Ano man kadelikado, ano man ang konsekwensya sa akong desisyon, himuon ko ini kay para sa akon amo ini ang butang nga makapahimaya sa aton nga Dios. Kag tungod sini kon aton nilang taon sa pulong sa Ginoo, ginhatag ni Pilato sa iya ang lawas sang aton Ginoo Kristo. Kag anong makita naton dira? Kun lang taon naton sa pulong sang aton nga Ginoo, diri naton makita nga hindi lamang si Joseph of Arimathea, kung hindi nag-upod man si Nicodemos sa paghimos sa lawas sang aton nga Ginoo. Wala sa payan niya, hindi tani sila pwede makahikap, makatandog sang lawas sa patay nga tawo, kay makadagta ina sa ila binagid nga magatubang sila sang Pasko, Passover, apang para sa ila ang importante nga mahimos ang lawas sang aton nga Ginoo. And they became symbols and figures of what it means to follow the Lord Jesus. Ang katahom nga makita naton sa kabuhi ni Joseph of Arimathea amo sini. Ang iya nga pagpanugod daw hindi gid naton makita gid kag maapresyar. Titungod may pangarag-ag pa sa iya. May kahadlok pa para sa iya, prong katahom kay sa katapusan, nangisog siya. Ginpakita niya, nga himuon niya tantan para sa aton na Ginoo. Kag tungod sini, isa siya sa mga tawo nga yara sa pulong sa Ginoong iya kabuhi, na pagkit sa Biblia, agud ikaw kag ako, masunod naton ang iya nga kabuhi. Tun-an naton ang kabuhi ni Joseph of Arimathea. Kag paagi sini, aton gali nga masunod, kag subong man paagi sini may ara kita dako nga pagtulunan nga aton nga masunod, kag mahimaya ang aton Ginoo sa aton nga pagkabuhi kaupod sa iya bilang aton nga maluluwas kag Ginoo sang aton mga kabuhi. Sa madason naman ni broadcast pininyong abyan
Alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamaayos sa inyo.